Mga kapuso nagahilaing nga porsyon sang balay sa Barangay Demokrasya Haro ginareklamo bangod nagasablag sa dalan. Problema, isa na kuno katuig nga ginadangop sa barangay. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Nagaduko na lang ang 5 kamiyembro sang pamilya Ciudadano kung mag-agi sa portahan sang ila balay. Inibangod, nagkiti ng dalan sang naghilay ang porsyon sang ila kaiping nga balay. Kabalaka ni Jason, wala sila sang maagyan kung may kalamidad nga magluntad. Nagasulod man ang tubig ulan sa ila balay halin sa nagahilay nga balay sang kasilingan. Ito'y prone sa fire hazard siya in case na magsunog dahil sila wala naman yung pangayo. Matrap kami do or may mga linog, mga natural disaster. Hindi kami kadali-dali guwada kay wala kami exit. Ang problema, duwa na katuig nga ginaantos ang ila pamilya. Ila man ginpalawot ini sa ila kasilingan apang wala pa kuno sang inogasto sa pagpakayo. Sang nagligad ni tuig pa nagdangop ang tagreklamo sa barangay, apang tubtob subong, wala maaksyonan. Sunod sa kagawad, nagtanyag sila nga magbulig sa pagpakayo sang balay sang nagligad ni tuig, apang nagpamutsag ang tagiya nga sila lang ang mapakayo. Nagpaiway na nga magutubang sa kamera ang tagiya sang ginareklamo nga balay, apang sunod sa barangay, pigado ang pamilya rason nga wala na pakayo. Kay nasang aga, isa ka komisyon ang natabo sa tunga sang duha ka pamilya. Gilayon man nagpatunga ang barangay. Bangod sini, sa pulon sa barangay ang magtimang nga bahin kag gilayon solusyonan ang problema. Para matapos na bala kay kung if ever nga hindi pagid man masugudan sang kuan, ma-offer kami sang amon nga bulig. Again, we have a budget man for pagpakayo. Sa council na naguro ti may pangitaan eh. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.